komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternativo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 5, tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagiman sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita Aksyon and Defensor. Kag karon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. DSSD, prioridad nga makumpleto ang listahan sa mga SAP beneficiary. Repatriation procedure sa mga LSIs ginpresentar sa DOT. Kag sa aton balita national, 41 ka mga Bureau of Customs personnel nagpositibo sa COVID-19. Presidente Duterte duda sa kahandaan si patuman nga blended learning subong nga mayara sa COVID-19 pandemic. Sa aton balita international, napatay sa Brazil tungod sa COVID-19, mas sobra 34,000 na. Sa aton balita sports, NBA nagtala na nga magabalik sa Hulyo 31 sa 22 ka mga team. Kag sa aton balita entertainment, Art Evangelista isa man sa mga nagakontra sa anti-terror bill. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa ngaton mga nagapanguno nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, alas 6:12, kagkaroon sa detal na sa ngaton, mga nagapanguna nga balita, lokal. Prioridad sa Department of Social Services and Development akong DSSD sa syudad sa Bacolod ang pagpatuman sa Memorandum Circular No. 14 nga ginpapanawag sa DSWD nga nagamando sa ila talatapan sa pagkumpleto sang listahan sa mga benepisyaryo nga tuyo hatagan sang ayuda o kunbulig pinansyal sang gobyerno nasyonal paagi sa Social Amelioration Program. Suno kay Bacolod City DSSD Head Pasita Tero, target sini nga programa amo ang mga benepisyaryo nga na left out o kun wala madala sa first tranche sa nga mga financial assistance. Dugang panitero, 5 lamang kaadlaw ang deadline nga ginhatag sa talatapan para tapuson ang mga trabaho. Base sa listahan nga ginapasa ni Tero sa DSWD National, ang Bacolod ang mayara sa 10,542 nga kadamuon sa mga left out, apang ini ang nabuhin na nasa kapin na 400 ka mga individual nga tigayon na nga nahatagan sa nga tag 6,000 nga cash assistance pagiman sa kwarta nga ginbalik sa pila ka mga benepisyaryo nga na-disqualify. Oo, nadala ang Bacolod, pero ang focus gid namon is parte sa aton Memo Circular No. 14 na naga-state sang guidelines, omnibus guidelines sa aton mga left out nga mga pumuluyo, no? Meaning, ang wala bala madala sang una sa first tranche naton. Ang kabahin sa nga pagpahayag ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero. Ulato na lamang sa lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod ang opisyal nga kopya sa guidelines nga nagapatuman sang panibag-o nga regulasyon sa mga senior citizen kag mga persona nga nagaedad sang 21 anyos panubo sa idalom sa nga Modified General Community Quarantine o kun MGCQ. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang Interagency Task Force diri sa syudad sa Bacolod, ini ang resulta sang ila inisyal nga pagsugilanon sang alkalde kapon nga adlaw kasunod sang ginhimo nga palayag ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Suno kay Familiaran, katulad sang duso butong nga statement ni Roque angod sa isyu sang pagkakas sa motorsiklo, ginasigurado man sang syudad nga wala na sang himuon nga pagligwat sa pronouncement sang opisyal agod hindi man mabutang sa alang-alang ang mga executive order nga ginapagwa sang alkalde nga mahimo lamang magdulot sang dugang nga confusion sa publiko. Kay Mayor, I think na stand is that until nga makabaton kita sang hard copy, then i-amend yung iya nga imo.
Kasi sometimes may mga verbal, may mga statements or press releases nga pag the following day, ginaisla naman eh. Even ang yung mga enforcers kung sila i-confuse kaya, i-enforce mo nila the following day, dula. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran. Sa iban pa nga balita, lokal, ginpresentar sa Department of Tourism Region 6 ang repatriation procedures sa mga locally stranded individuals kung LSIs. Sa advisory nga parmado ni Regional Director Attorney Helen Catalbas, ginpahayag sini nga ang mga LSI ang dapat nga magkuha sa mga kinahanglanon agod nga tugutan nga makabiyay pagi sa inter-region o kon region-to-region travel. Ang mga ginakinahanglan amo ang Travel Authority halin sa PNP LSI desk sa ila ginatinaran nga lugar kag medical certificate halin naman sa local government unit. Tanan nga LSIs ang dapat man nga magpakigangot sa ila ginapulian nga probinsya, syudad o kun banwa agud nga may baluan kun may dugang pa nga kinahanglanon. Sa mga returning Western Visayas, nakasaad man ang mga contact information nga pwede mapakigagong o kun pakigangutan sa kada probinsya o kun highly urbanized cities. Sa bayan sa Negros Occidental, pwede nga makapahigangot sa contact number nga 0965-79-96571 o kung sa email nga negocstranded@gmail.com. Sa katapusan nga balita lokal, mag-operar na sa full capacity ang COVID-19 testing laboratory sa Teresita, Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay, umpisa masunod nga simana. Sunod kay Governor Eugenio Salacson, yara pa lamang sa Proficiency Week ang operasyon. Kagdugang pa sang gobernador, pwede na ini nga magapatigayon sa madamo nga test, ilabi na sa mga nagapauli nga OFWs, locally stranded individuals kag returning migrantes. Hunyo 4,220 ang una nga magpagwa sang RT-PCR results ang mga laboratorio sa diin 19 ang nag-negatibo kag isa ang nagpositibo sa COVID-19. Ini nga laboratorio ang maikasarang sa pagtest sang 600 tubtob 700 sa kada adlaw kag magkapagwa sang resulta sa sulod sang 3 tubtob 5 ka adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:17, CL Pito-Pito, mayara ini sang vitamin C nga nagapabaskog sa aton immune system. Sa mga nagaproblema man dira, tungod man iya sa sakit sa tiyan, sakit man sa kalawasan, kag sa mga kababainhan, naga-experiensya sang diarrhea. O bag CL Pito-Pito na. Paano may baluan kung peke dira ang CL Pito-Pito nga ibo na bakal, ang iya sinasuludlan, 500 ml nga mineral water. Ang original naman, 375 ml plastic bottle. Green sina ang taklob. Kag para makasiguro pagid, magkadto sa mga malapit nga butika o kung parmasya sa inyo nga lugar. Dahil aking CL Pito-Pito, laging panalo. Detalye sa nga aton balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, balita nasa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22, kagkaroon sa detalye sa aton mga balita nasyonal. Nagpositibo sa COVID-19 ang 41 ka mga empleyado sa Bureau of Customs sa BOC. Nagpatigayon sa mass testing ang Medical and Dental Division sa BOC sa pagpahibuligay sa Department of Health kag Philippine Red Cross sa diin 1,264 ka empleyado ang ginkuhaan sang swab test. Sunod sa BOC, asymptomatic ang tanan nga empleyado nga nagpositibo sa masakit kag ang tanan nga nagka-close contact sa ila ang ginpaidalom na sa self-quarantine sa sulod sang 14 ka adlaw. Umpisa sang pandemic, tanan nga transaksyon sa BOC ang ginapatigayon na online. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte duda sa kahandaan sang gobyerno nga magpatuman sang blended learning o combined methods sa pagtudlo sa mga kabataan sa karon nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Ginhimo sang Presidente ang komento matapos nga ang Department of Education ang nagaprepare na sa pagbukas ng klase sa Agosto 24 paagi sa online kag take-home modules tungod ang face-to-face classes ang wala gin panugutan tubtub nga wala pa sang vaccine batok sa virus. Sa pagsapol sa Presidente sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, una nga ginpahayag sang Chief Executive nga kinahanglan hulaton ang vaccine. Suno pa sa Presidente nga mayara sang alternative learning nga ginsuesyon si DepEd Secretary Leonor Briones, apang duda naman ini kung bala handa ang gobyerno nga ipatuman ang programa kaangay sang teleconferencing. Ginapakita sa datos nga mayara sang 800,000 ka mga DepEd employees, kalakip na ang mga manunudlo kag 27 ka milyon ang mga estudyante sa basic kag secondary education. Gindayaw ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagka-masinulundon sa mga Pinoy matapos ini nagkomento sa panibagong development sa Estados Unidos sa diinang kamatayon sa black man sa kustodiya sa kapulisan nagresulta sang protesta batok sa racism kag misconduct sang otoridad. Sa briefing sang Presidente kaupo ang mga cabinet officials sa siyudad sang Davao, ginpahayag ni Duterte nga nagpasalamat ini tungod wala sang racist pareho sa Amerika. Dugang pa niya Presidente Duterte nga paano ayhan mapatuman ang lockdown kag quarantine kun ang Pilipinas
pareho sa nagkakatabo subong sa US. Sabay naman sa US, si President Donald Trump ang nagpamahog nga maga-deploy sa US military agud nga matap na ang kinagamo apang ang nasambit nga palayag ni Trump ginkontra sa nagkalain-lain nga quarters kag mismo sang iya nga Defense Secretary. Ginbasol ni Health Secretary Francisco Duque III sa iyang mga subordinates ang pagka-delay sa pag-release ng financial assistance sa mga health workers nga severely infected sa COVID-19. Sa briefing upod kay Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni Duque nga ang pagka-delay sa proseso sa benepisyo para sa mga health workers nga napatay samtang nagabulig nga pakibatuan ang outbreak ang isa ka unacceptable. Suno kay Duque, baka huluya tungod mayara na sa nga patay apang wala sang sense of urgency ang pagproseso sa mga benepisyo. Dugang pa ni Duque nga iya na ginmando sa iya personnel nga hindi magpauli tubtob nga ang claims mabato na sa mga benepisyaryo. Una diri naghatag ang presidente sa DOH sang tubtob Hunyo 9 agud ipatuman ang probisyon sang bayanihan law nga nagamando nga maghatag sang 10,000 pesos nga benepisyo para sa mga health workers nga may severe case ng COVID-19 kag isa naman ka milyon ka pesos para sa pamilya sang health worker nga napatay tungod sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:26. Kahibalo-bala ka mga ka-aksyon nga pinaka-importante nga halungan gid nato ng ato ni kaayong lawas. Agod malikawan ang mga sakit dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo magod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig para sa diabetes, pahigko nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Detalye sa aton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Karong tag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Detalye sa ngaton na balita international, mas sobra sa 600,000 na ang kaso sa COVID-19 sa Brazil. Sa nakaligad nga 24 oras, nakarecord sa mas sobra 31,000 kabagong nga kaso sa COVID-19 sa nasambit nga pungsod. Sa karon, naglabot na sa 615,839 ang kumpirmado nga kaso sa masakit sa among nga pungsod. Nakarecord man ini sa panibagong nga napatay nga yara sa 1,400 kag tungod sini, mas sobra 34,000 na ang death toll sa COVID-19 sa Brazil. Ang Brazil ang ikaduwa na sa mga pungsod sa bugos nga kalibutan nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19. Kag sa aton balita sports, ginkasugtan sa National Basketball Association nga magabalik sa regular season ang 22 ka team sa Hulyo 31. Sa boto nga 29-1, ginaprubahan sang board ang proposal nga nagapangabay sa 22 ka mga teams nga magampang sa 8 ka regular season games umpisa Hulyo 31 kag ang Game 7 sang NBA Finals mahimo patigayunon sa Oktubre 12. Suno kay NBA Commissioner Adam Silver, ang approval sang board kinahanglanon para sa pag-resume sang NBA season. Ginpasiguro man ni Silver nga ang ukon nga masunod ang tanan nga health protocols sa panahon subong nga yara pa ang COVID-19 pandemic. Kag sa aton balita entertainment, isa man ang aktres nga si Heart Evangelista sa pila ka mga celebrities nga luyag nga mobasura ang kontrobersyal nga Anti-Terrorism Act of 2020. Sa Instagram post sang aktres, ginpahayag ni Heart nga hindi niya masuportahan ang lahi nga balasig nga maabuso. Suno kay Heart, hindi siya eksperto apang sa iya paglantaw sa laini nga ipatuman bilang lahi. Magluwas kay Heart, pidaman sa mga celebrities nga nagapamatok sa layo akon sa lahi, ang Musanday Pia Wershback, James Reid, Janine Gutierrez, Maris Racal, Enchong D, Nadine Lustre, Liza Soberano, kag Catherine Bernardo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:34, kag inyo ginpamatian ang kabugisan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes,
Hunyo 5 tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.